sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Gikalidad kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 5 na bulan sang Enero tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu? Gari nagumba na ang bakunahay sa bilog nga kalibutan. Wala kag tuo Canada, China, hala tuslukanay na. Pero una pa ang pungsod Pilipinas, di kakita niya no. Bag-o lang bakunahay ang bilog nga kalibutan, ang PSG nato niya una na nga natuslukan. Amoy na karon ang kontrobersyal nga isyo dire sa pungsod sang Pilipinas. Pati ang doktor nga bakuna sini sa mga PSG na mabutang pa sa ital-ital. Kung nga siya ang nag-administer sa hindi otorisado nga baksin. Ginarangkada na sang Senado ang investigasyon. Pero nakibot ang tanan, si Presidente Rodrigo Duterte hindi luyag nga ipatawag ang PSG sa investigasyon sa Senado. Ano ining natabo nga ang hindi luyag ang Presidente? Kinanglagon tani maging transparent kita. Ang luyag malamay-balaan sang pumuluyo nga ang nakauna sila ya pabakuna. Ang luyag mabalaan sang tao kung nga nakasulod ining baksin nga ni nga wala magagi sa nagakaigo nga ahensya. Amo malang na. Dapat kung tani si Presidente Rodrigo Duterte amo nagpaibalo sa tao kay kaibalo gali siya nga nagpabakuna na kay kung pamatian mo ang PSG nagpabakuna anay sila antes paibalon ang Presidente. Sambot silingon mas mabakod pa koneksyon sang PSG sa Presidente nagpabakuna sila antes pabalon ang Presidente. Kag kung nakaibalo ang Presidente supposed to be siyang naghatag informasyon sa pumuluyo kung di nagalin, kung nagdunar giman, sino nagdunar sini. Ang problema na sa pamangkot malang nga wala gin pagi sa gusto nga proseso. Bati ko daw ipalayag kag explicar ini sang Presidente karon nga adlaw. Amo man na ginapamangkot. Kaya daw kalaway amak mo sumulod saya, wala kabalo kundi umagi sa submarino, sa aeroplano, lumupad do kundi nagagi ang baksin nga Bureau of Customs kag iban nga hinsya wala kabalo. Amo malang na ang luyag may balaan sang tao kay ti libugulo ta nakababakuna na slaya. Di sila nagbakal, sino naghatag? Kung ginbakal, di sila nagkuha kwarta. Kung may nagdunar, sino nagdunar? Amo na problema. Nahimo iya nga titires ang departamento sang ikaayong lawas. Nahimo iya nga daw tao-tao sa bais si Francisco Duque kag iban nga ahensya sa gobyerno. May mga ara kita COVID-19 SAR kag vaccine SAR wala gani kabalo kundiin nagalin ang pinanuslok sa PSG. Amo lang dapat iklaro. Amo man lang na pamangkot sa tao. Kaya daw kabudlay sumulod siya wala kabalong tanan. Kundi daw hindi amo kag wala gid respeto sa mga ahensya sa gobyerno. Kung maihibalo ini, si Presidente Rodrigo Duterte supposed to be siya ang nagpatag, kag nagpaintindi, kag magsugid, niya naghalin ini sa China, Sinopharm ini o kung ano pa nga klase sang baksin, kag ini gindunar. Amo na bla, nga plastada, hinipsan lang, ang malain pa, kasiling sang PSG, nagpabakuna na sila, antes pabalod ang Presidente, daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Agad pa simbanwa, mabuhay
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ilagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45. Ini masadya ini. Pagbukasan tuig 2021, ang presidente sang Senado, Senate President Vicente Soto, nagaduso karon nga i-renew ang franchise sang broadcast media
Ining ABS-CBN kadumdum ka mo? Anom kabulan ini siya pinasira pagkatapos nga wala ginaprubahan ang iya application. Karon niya, pagbukas ang tuig, isa ka Senate Bill numero 1967. Si Soto gina nag-utor sini nga tagaan sang bag-o nga franchise ang among television network. Tagaan siya nga mag-operar kag i-maintain ang iya sini programa sa telebisyon kag radyo sa estasyon sa Pilipinas for another 25 years. Ini dilibatihan naman ini. Siling sang Senado, siling ni Soto niya bago na ang speaker karon. Dako ang tsansa nga pwede nga mag-file sila sang bago nga franchise kag talakayon liwat kag wala man niya sang makapugong sa mga kongresista nga liwat talakayon ang paghatag franchise sa among television network. Labi na karon nga nagapungko nga House Speaker amo si Lord Alan Velasco. Nga pwede na hambalan liwat agod nga talakayon ang pagbalik franchise kag paghatag lisensya liwat 25 katuig sa among television network. Puerte man, no? Ang nagligad to nga administrasyon puerte to sa Kongreso. Amo na tong ayo nga linibo ka mga empleyado mawad ang trabaho magutman kag iban pa. Wala gigin sapak. Te karon, no? Wala ka dagat to sa Senado, pro. Sa Kongres pa lang wasak na. Te karon sila ni Soto niya iduso ta pabalikon ta ini sa bag-o karon nga administrasyon. Siya dalom ni House Speaker Lord Alan Velasco. Base pa lang matalakay kag mahatag ang ginaayo kag ginapangayo sa among television network another 25 years nga pag-operar. Di kung magbalikin man mag-operar, wala na tao. Naglalapta na. Nangita na sa plamugnan ang mga reporter sang among television network. Nagkalagutman na sila. Puerte na. Binayranay lang, bato na lang, wala kamay mo. Kay ipasiragid, hingabot gid sang administrasyon, sang kongreso. Ti karon ginaduso, abrihan, pag-abri mo, sino ayhan ang maprogram da? May nabilin pa man, ano? Panaglitan, nga abrihan liwat ang among television network. Pagkatapos hanusan, pagkatapos umantos, pagkatapos nangakroy, kag nagilibion ang mga empleyado sang ABS-CBN karon daw iduso nga ibalik depende na sa Kongreso sa dalom ni Lord Alan Velasco. Kasubo man, no? Pagkatapos mawadaan ka trabaho after pila ka bulan liwat buyo ng isyo. Ina dako pa nga debate. Hindi pa ni madali ang desisyon ang ginaduso ni Soto nga pagrinyo sang among television network. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Ari na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang Subong, Bacolod City Water District nga subong ginapungkuan na sang Prime Water. Ang imong billing subong, ang bill blank panagtag sa imo Prime Water na ang ngalan. Wala gid pasulod. Gamonitor ako kahapon ang 60 ka mga empleyado sa ila sini nga trabaho. Bangod, suno sa report, ini sila gatabig na nga daw naglabag na kag wala magsulod sa pila ka mga palayag sang administrasyon sang basiwa kag subong Prime Water. Kung pamatian mo si Attorney Lorindo Dilag kahapon, sulong niya ang deklarasyon nga redundancy sa trabaho ang apektado nga mga empleyado ang ginbase sa opinyon na ginpagwas ang Office of the Government Corporate Council o kon OGCC kag hindi lang desisyon sang board management sang Water District. Ang kahintangan sang empleyado, ako upod ako sa kausa sang empleyado. Ang isyu kong ginatalakay kung nga gusto ko dapat mapungko ang sinuman nga makapaayo serbisyo sang basiwa upod ako dira nga Ang iban nga wala nag-antos ang tubig, okay lang. Kami iya nga nag-antos, gapulaw bugtaw sang pila ka tuig, bangod ginaschedule lang ang pagtubod sang tubig. Kung kamong sang amon sinilugar, madisgusto man kamo. Nga hindi among serbisyo sang basiwa, luwas nga gapulaw bugtaw ka, kung hindi ka magbugtaw kagahon, hindi ka makaangkon tubig.
Kung kaisang tubig, daw kape pa, kisa daw lunang pa ang nagagwa, hindi husto nga serbisyo. Amo na ya ang akon ginapakigaway. Sano pa kami makaangkon sa matinlo, husto nga serbisyo sa tubig? Nagabot ang prime water, nagpasalig siya. Nagapuhon niya ang serbisyo sang tubig sa Bacolod. Dira ako ya, nagsulod. Nga bisan paano siling ko, bisan madugang-dugangan jutay ang bayad ko sa prime water kag basiwa man. Basta hindi lang ako magantos nga magbalatian ako bugtaw kaagahon para makaangkon tubig. Sa kaimtangan sang empleyado, 100% upod ako ya sa kausa sa mga empleyado. Hindi makuluyag, empleyado mako, worker mako. Ang ginabatsyag, nabatsyagon ko man na. So wala ko yalabot. May ara sila kantuan, may ara sila padulungan sa ila kausa, may korte sila nga kantuan, may civil service commission sila nga kantuan, ipakig-away nilang ila kausa. Ang ginaaway ko yung kausa, maserbisyuan ang pila kalibo ka mga konsumidor sang basiwa nga makahatag maayong serbisyo kag hindi magbalatian sa Pulau Bugtaw para lang makaangkon tubig. Panilagan tani ang prime water, tagaan ta sila kung sila ginman ang magdumala. Tagaan ta sila pila ka binulan nga ligwa. Agod panilagan kung bala ang ginpangako nila nga serbisyo ila matuman. Kung hindi matuman, kung hindi balbalon tatudo, agad mo nga pasalig kag pagkatapos hindi magali kamo makatag do pareho makamot sa basiwa nga wala makatag gusto nga serbisyo. So direya nga kausa ang akon ginaaway. Sa kausa sa empleyado sa nasilingko, may dapat sila katuan. Kag kung suporta paghambalan, 100% suportado ko ang kausa sa mga worker. Ang ginaaway ko ya, ang serbisyo lang sang basiwa. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 57. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Diwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,